ang aton kaluwasan, ang kamatuoran, ang maayong balita, ang paglaom upod kay Kristo. Ang kabuhi ko ay kagamo, sang ikaw ang kilala ko. Welcome sa aton programa ang paglaom kay Kristo. Ini nga pa nga passage ang aton pagatunan makita ini siya sa Ephesians chapter 6 verse 1 or Epeso kapitulo 4 versikulo 1 nga nagasiling, "Children, obey your parents and the Lord, for this is right." Kung sa Ilonggo pa, mga anak, tumana ang inyo ginikanan sa Ginoo kay ini matarong. Padayon na kita. Atong nga passage no, nagarefer ato siya sa mga ginikanan kay sa mga kabataan. Nagasiling siya, "Mga anak, tumana ang inyo ginikanan sa Ginoo kay ini matarong." Ini bala ang siling bala nga mga anak, pwede ini naton ma-refer hindi lamang sa aton personal nga pangkalibutanon nga aspeto bilang anak, bilang mga kabataan sa aton tagsa-tagsa ka mga ginikanan, kundi mga anak man kita sa Ginoo naton. Ang manabalahambal sang verse, "Mga anak, tumana ang inyo ginikanan sa Ginoo." Apang iniya, nag-refer niya sa first ko ginapag-explican sa inyo is, nag-refer niya sa mga ginikanan naton diri sa kalibutanon nga aspect. May mga ginikanan kita, kag may mga ginapabuhat sila sa aton nga dapat ginaton buhaton. But sometimes, hindi man naton malikawan nga may ginapabuhat ang aton mga ginikanan sa aton nga hindi dapat naton buhaton. Hindi tanan nga sugo sang aton ginikanan sa aton insakto gid tanan. May ara yung mga ginikanan nga nagasugo sa ilang mga kabataan nga maghimo sa mga malain nga butang parehas sa abis ng pagpangawat, pagbinutig, pagpangita away or pagpangita kontra. Muna gani nga piliu naton ang mga ginasugo sa aton kung bala dapat ina naton tumanon, analisahon naton kung bala dapat ina naton sundon. Why man taga siling gina-question naton ang aton mga ginikanan or iban makahambal mga ti hindi man tabi abi kapili sa atong ginikanan kung sino ang aton mga ginikanan. Tsakto na hindi ta na tuod mahimo. But ang mahimo naton is to avoid sang mga masunod nga bagay nga hindi dapat naton sundon nga ginapahimo nila. Apang kung nakita naton gagunabalaan man lang naton nga para man lang sa aton kaayuhan kag makahatag man lang kaayuhan sa tagsa-tagsa sa aton bilang mga kabataan. Why is it nga hindi natin maghimuon? Why is it nga hindi natin pagsundon? Kag sa mga ginikanan naman, ako hindi pa man ko ginikanan, but ang iban sa aton nga nagapalamati sa sininga programa is mga ginikanan na. Kita naman nga ginikanan, before kita magbuhi sa aton igasugo sa aton mga kabataan, analisahon man naton kung bala ina kaya sa mga kabataan naton himuon, kung bala ina kaya sa mga kabataan naton sundon. Unlike sa mga nagkakahitabo sa mga henerasyon, may mga ginasaway sa aton mga ginikanan, especially bala sa pag-expose naton sa mga technology subong or sa mga gadget subong. May ara kisa ang mga sobrang naging pagbabad sa gadget. Kisa iban subong, start pa lang 1 year old, 2 years old or up sagad na sa gadget. Lain sa mga katigulangan naton niya, like sa kay amon niya nga ni Lolo Puloy, Lolo Miloy, Lolo Ilyong, kagay Lolo Tasyo nga nagali. Oo. Hindi kami na iyan makabalo hindi na sila kabalo sa gadget ng mga bag-o subong. Unless ko na matamata nila gatuon lang na sila, pero budlayan na sila. Pero sa mga sining henerasyon niya, madali na ya. Gamay lang ang pagpulupan nila, gamay lang ang pag-obserbar nila, madali na sundon sa mga kabataan. Ano pa kisa mo nang ginaugtasan sa mga ginikanan naton? Ginasaway kita sa maghimo sa mga bagay nga hindi nagkakadapat himuon naton. But ang muna gani balik kita sa versikulo nga aton ginatunan is pilion na naton asara naton tumanon kaya naton nga sundon. Not all nga ginasugo or ginapasunod sa aton sundo naton. I-analisahon ginaton sa nasunin ko na gani. Analisahon ginaton, binagbinagon ginaton nga ang mga ginapaobra sa aton, kag ang ginapasunod sa aton kun bala nagakadapat kag pwede gid na naton sundon. But I know wala man sang ginikanan usually. Wala man sang ginikanan nga mabutang sa ilang mga kabataan sa kalaglagan. But
may aragi man guro few nga may mga ginikanan nga nagatudlo sa kalaglagan sa ilang mga kabataan, but hindi sila nami bad influence sila or hindi sila mayo nga impluwensya sa ilang mga kabataan. But ang punto lang dira isa mo ni ang punto lang dira isa mo ni hindi tanan-tanan nga mga bagay or mga butang nga ginapaobra sa aton is maayo. Hindi tanan-tanan nga mga ginapasunod sa aton is maayo. Abi, sugukon ka dira karon ara ka mo sa pangpang or sa bumbon, sugukon ka sa ginikanan mo, tungod nga ginikanan mo ang gasugo sa imo, pati ka na lang hambal ka lukso da, lumpat da, or ano ka da or may nakita ka dabi karon nga galabay tapos ang ikahita galabaw-labaw sa bulsa ya, ang bilang ginikanan sundo mo to siya, isuguon mo to siya, sunda to sa to, tapos hindi lang magpahalata ang ginasunod mo siya, and then kung makachansa ka sabnita ikahita kuha ang cellphone niya or something yung mga pwede mo mapuslan muna bala. Natuluan naton sang hindi maayo, may mga ginikanan giman nga ang pero usually mostly and preferably ang mga ginikan wala gid nagasugo sa kalainan sa ilang mga kabataan. Okay, kabay pa sa aton sa sining group chat or sining estasyon. Isa lang gid ang aton gusto palantaron sa sining butang sa sining nga grupo is ang paghigugmaanay, pagpalanggaanay, paghirupay kag pagintindihanay. Once nga may nagakinangan sa bulig, why is it nga hindi naton buligan nga makaya man lang naton? Why is it nga hindi naton pag tudluan kung may kaya man lang kita nga inog tudlo? And why is it nga hindi naton pagsugiran sa mga nahibaluan naton nga dapat man nila mahibaluan? Don't ashamed to spread the gospel. Don't ashamed to tell him or her parte sa pulong sa Ginoo. Ang ina nga mga bagay, isa lang ina sa mga katumanan or dapat naton tumanon nga ginasugo sa aton amay sa aton. Ang Ginoo amo ang aton ginikanan. Kung wala ang Ginoo, ang mga ginikanan naton wala kag wala man diri kita sa kalibutan. Kani nga kinahanglan naton mangin isa, mangin maayo sa tagsa kag most of all mangin malapit sa aton ginikanan sa langit kag sa aton ginikanan sa duta. Analysahon ginaton permi nga ang aton mga ginikanan ginahatag sa aton, dapat naton palanggaon, dapat naton kung sa Tagalog wala, dapat naton pahalagahan, dapat naton tagaan importansya. Kaya ang ginikanan ta isa lang na kung amigo mo ya or miga tayong madula, pwede tayo makapangita liwat, but ang ginikanan ta hindi na. Gani halungan naton, tipigan naton ang aton ginikanan, higugmao naton ang aton mga ginikanan. O kita to, may mga diferensya kita, may mga kalain-lain ay hanggang diferensya, pero mostly nga rin diya subong diferensya gid ang sa pananawan. But isa lang ang sigurado ko abyan or utod, ang masigurado ko lang is may rason ang Ginoo kung nga ginhatag niya ini nga bagay sa aton, sa imo kag sa akon. May gusto ipabalo ang Ginoo, may gusto ipakita ang Ginoo sa mga kauturan naton nga makakita nga kita mahimo naton ina. Why is it nga sila hindi? Why is it nga hindi nila mahimo ihatag na sa Ginoo? Why is it nga sa pagpangalagad sa Ginoo, sa paghatag kadayawan, kahimayaan sa Ginoo, hindi nila mahimo? Nga mahimo naton gani ina. Muna ba lang bali lang, nothing is impossible with God. Wala sa imposible sa Ginoo. Tanan mahimo naton basta kita mangin matinumanon lang gid. Kung gitawag kita sa Ginoo kung anong imo calling, sa imo kabuhi ko ng calling mo, mabulig ka sa mga katawhan, mga bulig ka sa pareho mo. Do it without expectations ang balos. Do it without hoping someday ko ikaw gakinanglan mo naman na ikaw naman ano sa iya. Sa iya na iya someday. If ever ma-realize siya man, ay, di ako sa kung nagibuligan niya, kung ibuligan ko man siya. Pero kung gabulig ka, hindi ka mag-expectar nga balikan ka. Hindi ka mag-expectar nga balusan ka. Do it without obraha nga wala sang pagpangduha-duha. Do it without doubt on sakto. Okay.
nga wala sa pagpangduha-duha. Sunda ang ginadikta sa imo bulatyagon, sa imo tagipusoon, sa pagtuman sang hilikoton, sa imo nagkalain-lain ng mga aspeto sa aton mga obra. Ayhan, ikaw ara ka sa klinik, dapat mangin masaligan ka. Bangin, hindi kay kung hindi kisa patulugon mo lang customer mo. If ever pagtapos sa tulog, makatulog na ganing customer mo. Ay, okay na sir. Dugay-dugay, palipas-lipas mo lang pila ka minutos. Ay sir, okay na sir. Tapos na sir. Kabay pa sa aton, wala sang nagahimo sina bilang nga nag-obra as masahista sa klinik. Or bisan pa nga home service ka pa, bisan bisan pre-luncher ka pa na masahista. Kabay pang wala sa may nagahimo sina patulugon mo lang customer mo, patulugon mo lang kliyente mo. After pisil-pisil man tayo matulugan pag na gani, bayaan mo lang kadugay pukawon na. Sir, okay na sir, time mo na. No. Kabay pa mangin matinumanon kita hindi lamang sa pulong sa Ginoo nga aton ginatun-an, di lamang sa mga ginasugo sa atong ginikanan, mostly halungan man naton obrang hindi kita maguba sa tawo. Kay once nga matuhimo naton, kung masaligan ka sa gamay nga butang, masaligan ka man sa mga dalag nga butang. Ang aton nga Ginoo nagahigugma sa aton, ang iya pagpalangga waay sang tupong, bisan ang iya kabuhi ginhalad sa tanan. Agud lang maangkunta ang kahilwayan, iya nga ginantos ang mga kasakitan, bangod sa paghigugma sa aton tanan. Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios? Kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kundi alagaran si Jesus. Ang aton kasalanan iya nga ginbayaran, sa iya nga kamatayon kita may kadalagan. Gani ka uturan hindi pagkalipatan, kung hindi sa iya kita waay kaluwasan. Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos? Kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kundi alagaran si Jesus. Ang paghigugma sang aton nga Ginoo waay nagabag-o sa akon kag sa imo. Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos? Kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kundi alagaran si Jesus? Kundi alagaran si Jesus, kundi alagaran si Jesus.
Ikaw gidlang o Diyos ang ginahigugma ko, ang kabuhi ko ihalad ko sa imo, kay ikaw gidlang ang dalangpan ko, simbahon ka tubtub san-o. Ang pagpalangga mo wala sa baylo, ang paghigugma mo wala gid nagabag-o, wala sang tupong ang imo nga kaayo, gani dapat lang ikaw Jesus ang simbahon ko. Ang tanan sa kabuhi ko itugian ko sa imo, kay ikaw gid lang o Diyos ang paglaom ko, kag wala na sang iban nga pagalagaran ko, kundi ikaw gid lang o Ginoo. Punos ang kalipay inindughan ko, kay ikaw Jesus ang nakilala ko, ikaw ang naghatag sining kabuhi ko, gani dapat lang ikaw Jesus ang simbahon ko. Ang tanan sa kabuhi ko itugian ko sa imo, kay ikaw gid lang o Diyos ang paglaom ko, kag wala na sang iban nga pagalagaran ko, kundi ikaw gid lang o Ginoo. Wala mo gid ako ginpabayan, santion sang mga kabudlayan, sa gihapon imo ako ginamligan. Ang tanan sa kabuhi ko itugian ko sa imo, kay ikaw gid lang o Diyos ang paglaom ko, kag wala na sang iban nga pagalagaran ko, kundi ikaw gid lang o Ginoo, kundi ikaw gid lang o Ginoo, kay ikaw gid lang ang kabuhi ko. Abyan ko naibal mo na bala, kung diin ang imo padulungan, diri sa kalibutan umalagi ka lang, nang kun mo na bala ang kaluwasan. Ano gid bala ang kapuslanan, kun maang punta ang tanan nga butang, abiyan panumduma ina tanan mahanaw lang, tungod kita tanan umalagi lang. Indi pag-uyangi ang imong kabuhi, itugian sa Ginoo kag siyang saligi, abi
Abiyan bago na samtang hindi pa uli, kay malapit na lang ang iya pagbalik. Hindi pag-uyangi ang imong kabuhi, itugian sa Ginoo kag siyang saligi. Abiyan bago na samtang hindi pa uli, kay malapit na lang ang iya pagbalik. Abiyan bago na samtang hindi pa uli, kay malapit na lang ang iya pagbalik. Abiyan bago na samtang hindi pa uli, kay malapit na lang